May hapon Negros, ining Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang ako nagadulong sa inyo. Bini mo via Facebook, YouTube. Sa gay ka-channel kagkarubatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Tatlo pilason lakip ng isa ka pulis sa shooting incident sa gun buy-bust operation sa CIDG sa Bacolod. Tag-iya sa gitpatay nga Siberian Husky nagtiro sa idok kag animal welfare groups mag-aatubangay sa Marisol nga semana sa barangay. Panay Guimaras Negros Bridge sugura na construction sa 2025. Sa Cargo City, gitpaydalom sa state of health emergency. Kape kag swimming sa tiilan sa Mount Marapara sa tripping ni Ruming kag lapsag makaduha ka beses nga nadulaan sa ginawa pero naluwas. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, lalaki nga nakatiro sa Siberian Husky, tag-iya sa idok kag mga katapos ng animal welfare group ang magatubangay sa barangay sa Marisol nga semana. Nagapanindugan si Dominador Bangero nga eksakto ang iyang ginhimo kapag tiro sa Siberian Husky nga si Skittles nga ginapanag-iyahan sa iya nga kaingod balay. Istorya niya sa XFM Bacolod. Nagsunod ang ido sa ilang nga kalan-an. Ginapusan sang kahoy kag pala ang ido pero wala nagwa. Nagwaras pa ini gani nagkalabuka ang mga pinggan. Iya na lang ini nga gintiro gamit ang 45 caliber pistol. Suno sa iya, handa man siya nga bayaran ang tag-iya sa ido nga ilaman nga purok president. Para sa iya bisan paano, naka-advertise pa ang ilang kalanaan bangod sang insidente. Para sa iya, ang kapabayaan sa tag-iya nga rason sa pagkapalagyo sang ido, ang rason kung nga natabo ang insidente. Lunes, sa ginpost ang dog owner nga aksidente nga nakagwa sa ilang balay sa Skittles, kagintiro ni Bangero. Sa Martes, natala na sila pagkatubangay ni Bangero sa barangay. Luyag sa Community Animal Rescue Efforts Incorporated o CARE nga grupo nga magapanabat si Bangero sa natabo. May nakareport man sa ila nga may hana man nga gintiro ka ido sadto si Bangero ugaling wala maigo. Kung pwede pa lang hindi makaso, ariglahon lang. Sa akin, ano ikuha mo kaso-kaso naman. Pwede mo lang bayaran, bili ka ido na. Kapos na bayaran. Kagamay nga problema na. Sa number 9, pamurusang vendors sa Manukan Country ang nagahingyo nga kung tani makasaylo sila sa malapit sa Bacolod City Government Center kung madayon gid man ang ginaplano nga public-private partnership para sa Manukan Country. May report si Nico Delfin. Bisan may pagkabalaka, handang katapos sa Manukan Vendors Brotherhood Association nga pamatian ang plano sang syudad, may angot sa ginadihon nga public-private partnership project sa Manukan Country. Ang SM Prime Holdings Incorporated nga proponent sa PPP project ang nagtanyag nga ma-develop ang Manukan nga kalakip sang 1.3 hectare property sang syudad sa reclamation area. Suno kay David Montoya, presidente sa Manukan Vendors, kung tani hindi sila matamaan sa bulanan nga renta sa mga stalls kung matigayon ang PPP project. Ilabi na nga may utang pa sila nga ginabayaran sa syudad. Dugang niya nga kung madulaan gid man sila sang pwesto, magahinyo sila sa syudad niya kung pwede, masaylo sila malapit sa Bacolod City Government Center agud bisan paano mapadayon nila ang pagnegosyo. Unang option nila tanin sa Dallas Terminal sang SM. Okay man na sa kay tilapit kami di. Hindi lang kami nila pagtaguon lang ulumdon gid kay kabudlay na markila ka pa tapos ulumdon pa kadtuan mo. Daw hindi kami nakabawi guro sa ngamon nga renta or sa ginansya wag kami na. Si Mayor Albi Benitez ang nagpahayag sadto nga iya ayoon ang tag-iya sang duta sa kilid sang BCGC para sa posible lease agreement para sa ginaplano nga flea market kag playground. Malapit lang ini sa kilid sang Bacolod Esplanade. Pero suno kay Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse, initanan ang kinahanglan pa nga matun-an. Even sa kay Mayor nga, well, nakaistorya kami parte sang diri abis sang the vending place diri sa may NGC. Pero hindi pa na sang wala pa bala concrete gid nga nakwan no nga istoryahay. So ang sa PPP na nakahambal na gid man na iya ako sa ila sa aton mga tenants kami proposal man ang SM for temporary nila nga lugar no dira sa may terminal dito no nga atubang man sang Manukan Country. So ang ila yang nga proposal nga polisay duman sila diri sa NGC istoryahan tay. For publication na, kagsundan sang pagpasar sa iban nga proposal gikan sa iban nga kompanya sa mga proyekto ang proposal sang SM Prime Holdings. Natala na man nga magadayalogo ang syudad upod sa Manukan Vendors may kangtanan sa PPP project.
Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 8, Governor Eugenio Jose Lacson nag-appoint na sa OIC para sa Provincial Social Welfare and Development Office. The Social Welfare Officer for Maria Gerla Espinosa Sario ang gin-appoint bilang OIC. Ini kasunod siyang mandatory retirement ni PSWD Officer Merly Garcia. Sunod sa kay Lacson, mag-take effect kilayon ang mando kag magapabilin ini tubtub nga ma-revoke in writing. Damlag pa. Ginpahayag man ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga sa Abril ginapaabot ang transition sa Provincial Health Office. May kangtanan sa ginapaabot kapag retiro naman ni Dr. Ernel Tumimbang sa bulan sang Hunyo. Sa number 7, sa Banwa sa Ginubaan, lalaki patay matapos ginpulian sa iyang mga upod inom. Patay ang 51 anyos nga si Cirilo Tarino matapos ginpulian sa 3 ka mga persona kagabi sa barangay Bulwangan sa Banwa sa Ginubaan. Sunod sa PNP, nagainom si Tarino kag 3 niya ka mga kaupod sa hinali na lang sila magbinaisay. Una nga ginlapusan sa motelya si Tarino sang sospek nga si Jomel de los Santos. Pagkatumba, siya ang ginbuno-buno sa isa pa niya kakaupod nga si Eddie Garbilion. Dead on the spot si Tarino at large sa karon ang mga sospek. Sa number 6, sa kaginapatihan katapos ang New People's Army ang patay matapos ginpatay man sa ginaligar, iya man mga kaupdanan sa hublag. Patay ang 51 anyos nga si Danilo Aligado matapos inigintiro kahapon sa ginaligar mga katapos ang New People's Army sa barangay Kulapaan sa Gihulgan City sa Negros Oriental. Si Aligado ang ginaligar katapos ang NPA. Sa investigasyon sa PNP, posible ginpatay sa iya mga upod sa hublag si Aligado bangod sa posibilidad nga pag-surrender sini sa otoridad bangod man sang masabi nga pagbisita sa iya sang mga militar. Parayon pa sa karon ang investigasyon sa PNP. Sa number 5, sa Banwa naman sa Calatrava, isa ka barangay kagawad, ginaligar at ginpatay sa mga katapos ng NPA. Patay ang isa ka barangay kagawad matapos inigintiro sa Miyerkules ang gabi sa mga armado sa barangay Cambayubo sa Banwa sa Calatrava. Ang biktima amo si Benito Hubahib. Sa sa investigasyon sa Calatrava PNP, ginkatuan sa mga armado si Hubahib kag nagpakilala ng mga pulis. Ginpangitaan siya sang ID sa mga armado kag sa nakumpirma ang iyang identity, ginpagwa siya sa ilaga balay kag gintiro sa mga sospek dugang pa sa PNP. Nagsingitan pa ang mga sospek nga sila ang katapos ng New People's Army. Si Kagawad ang isa ka supporter sang NTFL ka programa sa gobyerno kag militar kag sadto na ini naga-witness sang pagdakop sa mga high-ranking NPA members gani isa ini sa mga ginatan-aw nga motibo karon sang PNP. Sa number 4, pagtunga sa Bacolod City sa duha ka mga distrito ang ginaluman ni Congressman Greg Sataya nga matigayon antes pa man ang local elections sa 2025. Sunod sa kay Bacolod City, Dong District Congressman Greg Sataya makabig na long overdue na ang pagtunga sa syudad sa duha ka mga distrito. Gani ginalauman niya ang antes ang 2025 local elections, maprubahan na ang redusong House Bill 297 ukon ng redistricting bill nga iyaliwat nga gin-file sa 19th Congress. Nagapabilin ini nga prioridad sa Committee on Local Government sa Kongreso kag suportado man ini Senator J.V. Ejercito sa Committee on Local Government sa Senado. Dako ang pagpati sa kongresista nga bentaha ang duha ka representation sa Kongreso para man sa madasig nga pag-uswag sang syudad sa Bacolod. Sa number 3, San Carlos City gipaitalom sa state of health emergency. Hindi kasunod sa pagsaka sa amoebiasis cases sa syudad. Sunod sa kay Charlene Paul Anlap, spokesperson sa San Carlos City Hospital, as of February 24, 7 a.m. nga report, may 13 tanan ka mga total emergency room admission. 13 man ang na-record nga new cases ang amoebiasis. Pumalit sa Pebrero 1, tubtub 24 naman, may 119 ka mga amoeba positive cases kag 86 ka acute
gastroenteritis cases. Sa kabilugan, 205 ang AGE kag amoebiasis cases sa datos sang ospital. Sang Miyerkules, may isa ka 3 ka tuig nga bata nga gideklarar dead on arrival sa ospital suno sa kay Anlap. Napatay siya bangod sang severe dehydration. Hindi naman mapatod kung nagpositibo siya sa amoebiasis o kung sa iban pa nga mga bakterya, pero suno sa kay Anlap, nagikan ang bata sa barangay Bulwangan, ang barangay nga may pinakamataas nga na-record nga kaso sang amoebiasis kag AGE. 31 ang AGE kag amoebiasis cases sa among nga barangay. Sa karon suno sa kay Anlap, padayon ang testing kag monitoring sa mga water sources sa nagkalinlain nga mga barangay. Sa ospital mismo, ang bottled water lamang ang ginatugutan nga mangin source sang ilimnon sang mga pasyente kag watcher. Sa executive order nga ginpagwa ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo, iya nga ginmando man ang hugot nga coordination sa mga barangay agud to mapamatukan ang paglapta pagid sang amoebiasis kag paano malikawan ini. Pagpabukal sa tubig kag matinlo nga gawi ang ginakampanya, samtang ginklaro naman ni Anlap nga may nagakaigo pa nga kapasidad ang ilang nga ospital. Ginalantaw subong sa sa LGU ang water source gate. Okay. Po nila subong gina-clean, ginapag-check karon kung ano ang content sa mga water. So as of now, diri sa hospital, ang ginapagamit ng ginamo nga water sa mga pasyente kag sa watcher, mineral water gid. Bottled water, ha? Yes, bottled water kay bagod food nga may mga watchers man pud kami nga na-admit na po kay tungod ang ilang tubig pa nga ginapadala po sa hospital. Halin po dito sa ilaha nga balay. Sa number 2, Panay, Guimaras, Negros Island Beaches ang ginalauman nga magasugod na ang construction sa 2025. Sa page sa National Economic Development Authority Regional Office 6 Western Visayas, napalayag nga pagtukod sang 189.53 billion pesos nga Panay, Guimaras, Negros o kung PGN Island Bridges Project nga magasugod sa 2025. Ini sa tiyon nga makumpleto na ang Detailed Engineering Design o kung DED. Base sa schedule, kag naaprubahan na ang funding kag implementation sang Investment Coordination Committee o kung ICC kag sang NEDA Board. Sunod sa NEDA, idagod to maklaruhan man ang nagwa nga balita sinigid lamang angot sa pagsugod sang bridge construction. Ang proyekto sunod sa NEDA ang nagbato na sang tanan nga mga ginakinahanglan nga local endorsements humalin sa provincial, municipal kag city council sa mga lugar nga malakipan sa construction project. Angot diri, nagpasar naman ang Regional Development Council 6 sang resolution nga naga-endorse sang funding kag implementation sang amo nga proyekto. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tatlo ang pilason nga nagalakip sa isa kakatapos ang CIDG Bacolod sa nagluntad nga gun bypass operation nga nagresulta sa isa ka shooting incident kainasang aga. Ma-report si Nicky Delfin. May agsik sang dugo ang portahan kag sulod sang SUV nga ginsakyan sang katapos sang CIDG Bacolod matapos ang nangin madugoon nga bypass operation nga nagresulta sa shootout sa Circumferential Road sa barangay Takuling kainasang aga. Tatlo tanan ang nagkalasamaran. Nalakip diri si Police Corporal Ray Silvestre nga katapos sa mga operatiba nga nagpatuman sang gun bypass operation batok sanday alias Michael kag Alex. Nang-ari ka mo doon sa sinatabo? Why? Nagwala ka makatabo. Suno kay Police Major Chris Artemius Divaras, hepe sang CIDG Bacolod, natukiban sa mga subject nga pulis ang ila nakatransaksyon, gani nagpukutay Silvestre kag ang subject sang bypass nga nagresulta sa pagkaigo sang bala sa kamot sang pulis. Masunod na nga nagtiniruhay ang magtimbang nga bahin nga nagresulta sa pagkaigo sang bala sa tiil kag abaga sang duwa ka mga suspect. Natabo na kitang transaction. Na-consummate na ang kaso ng amo na ng napanang suspect sa punog niya na. Bali sa sulod, sir, sa sarap Sulod sa lakyan, Okay. may close up ang quad, nagka-commotion. Sa bag sa mga suspect na recover ang isa caliber 45 pistol, caliber 9mm pistol upod sa tatlo ka mga magazine kag mga bala. Na recover man sang pulis ang motorsiklo sa mga suspect nga ginaligar imbulbado sa gun running activities sa syudad. Ang isa kay alias Alex, daladala niya gid niya, iya gina personal. Ginasukbit Ginasukbit niya. Sibilyan na sa sibilyan. Sibilyan na siya pero daw Gun
running ang business ni sir? Running, oh. Lunsay nagapabulong karon sa ospital ang 3 ka mga nasamaran sa shootout. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang pampabalo namon niya pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Mag-swimming sa tiilan sang Mount Marapara. Magkape kag magkaon nga nagaatubang sa City View. Magpahuway sa matugnaw nga dapya sang hangin kag. Magtulog sa tent o kun sa treehouse. Kung kaagahon kag kung nagaulan, nagakatabunan sang fog ang bilog nga lugar. Mga 45 minutes to 1 hour lang ini nga drive gikan sa Bacolod City. Pwede magkape lang or magkaon for the day. Pwede mag-camping. O kung pwede man mag-overnight sa mga room sa treehouse. Ini ang lagawan tabuas sa tripping ni Ruming. Hear the wind in the trees in winter, like a sweet lullaby, remember, running free as a child with red cheeks, sinking into the snow with small feet. Kag sa Sunday naman sa Baganihan, isa ka pamilya ang naaksidente upod sa nasamaran ang 4 ka bulan nga lapsag. Makaduwa ka beses nga nadulaan sa ginhawa ang bata pero tigayo nga nabuhi sa bulig sang rescuers sang Sagay City. Ang istorya naman sa Sunday sa Baganihan. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw kay sa panahon sa karon. Dapat updated ka sa nagakatabo sa ibong nga palibot pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Tubtob sa Lunes, ako si Romeo Subaldo kag happy weekend!